Sa number 5, Negros Power nagpasalig nga mabutang sang temporaryo nga mga poste sa Arao relocation site. Nagpasalig ang Negros Electric and Power Corporation sa lokal nga panguluhan sa siyudad sa Bacolod nga handa sila nga magpatukod sang temporaryo nga mga poste. Agud mahatagan sang kuryente nga masobre sa 80 ka mga balay sa Arao Relocation Site sa Barangay Vista Alegre. Ginahaylos ng syudad ang tanan ng mga residente sa relocation site nga tubtub sa karon wala pa sang kuryente nga iproseso na ang ila application sa Negros Power kag likawan ang illegal tapping. Ginsiling ni Bacolod City Mayor Greg Sataya nga pagasugda na sang NEPC ang pagapatukod sa mga poste kung tigayo na nga nakapasa sa ila application ng 50% sa mga wala pa sang linya sang kuryente. Nagpasalig man si Sataya nga sabtunyak kutob sa tanan nga mga balayran sa mga dokumento sa pag-apply sa Negros Power. Temporaryo lamang ang poste nga ipatukod sang NEPC bangod syudad mismo ang magapatukod sang permanente nga mga poste sa lugar. Pagabuksan na sa syudad ang bidding process para sa amo nga proyekto. Kung magtindog ng permanente nga poste sa syudad, tanan nga linya nga nakatakod sa temporaryo nga poste sa NEPC ang isaylo na diri. This is in line sa mga tapping bala, illegal tapping na nagtakabo. So mabutang sila sa temporary post and then makonect sa tagsaka balay sa kuryente. On the part naman sa mga pumuluyo, they will apply for sa NEPC for the connection. And on the part naman sa city, we will assist number one sa ila electrical permit, sa ila permit application sa OBO, kag-iban pa kinanglanon nila, no? As well as ang certification from Bacolod Housing that they are awardees, no? There is relocation site.